Pila ka mga lugar sa probinsya sang Iloilo ginbaha kag nag-usmod ang duta bangod sa mabaskog nga pag-ulan sang weekend. Dalan sa banwa sang Tubungan padulong sa Leon, hindi ma-agyan bangod sa landslide. Ining gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento live. Daryl? Said sila nga weekend tugas sang mabaskog nga pagwaswas sang hangin kag todo nga pagbubo sang ulan sa kabukiran, pila ka mga banwa sa probinsya sang Iloilo ang nahalitan. Makita sa mga litrato ngayon ang pag-usmod sang dalan sa barangay Teniente Benito nga ginagyan padulong sa banwa sang Leon. Halos natunga sa duha ang dalan matapos gindala sang tubig baha ang konkreto nga porsyon sini. Tubtub sa karon hindi maagyan ang nasambit nga dalan gani ginabisuan ng mga motorista nga mag-agi anay sa tigbawan. Being a national road, iyan isang DPWH na inspeksyon na nila, no? So ang ginubra sang banwa kag sang DPWH nag-ubra sang alternative road sa naidalom nga bahin, no? Kag ginahimo nila ini sa subong para nga maagyan. Kaysa ako nahibaluan madamo man sini ang nagaagi dito from Tubungan to Leon. Duha naman ka mga balay sa barangay Bakan ang naguba bangod man sa landslide. Bangod man sa pagbubo sang ulan, nag-usmod man ang duta sa kilid sang karsada sa barangay Lunok, Leon. Gilayon nga nagpatikayon sang clearing operations sang Leon, MDRRMO akod makuha ang mga nagkalatumbang nga kahoy kag duta sa karsada. Sa banwa sang Igbaras apektado sang landslide ang barangay Santa Barbara, Talayatay, Balibagan kag San Ambrosio. Samtang naka-record naman sang pagbaha sa bahin sang poblasyon 1, 2 kag 3. Ginbaha man ang barangay Sapa, Bulho, Baybay Sur, Maringyan, Naulid kag Baybay Norte sa banwa sang Miag-aw. Wala nakaluwas sa tubig baha ang pila ka porsyon sang UP Visayas Miag-aw campus. Pila ka mga pasilidad sang eskwelahan ang nagkalaguba. Sa opisyal nga pahayag sang UPV, ila ginapasiguro nga ginahimo nilang tanan na good maproteksyonan ang ilang mga staff kag ginapangitaan sang lihok kung paano mapakay og gilayon ang mga naguba nga pasilidad. Samtang naka-record man sang landslide sa pila ka porsyon sang barangay Tikdalan, Mambatad, Tuba, Valencia, Malagyan, kag Indagan. Sa gimbal naman, duha ka pamilya sa barangay Sipitan ang temporaryo nga ginhalin sa evacuation center bangod sa mabaskog nga pag-ulan. Nakabalik na ang mga evacuee sa ilang balay matapos mag-subside ang tubig baha. Sunod sa PDRRMO ang mabaskog nga pag-ulan nga naeksperyensyahan kahapon ang Tuga sang habagat. Said sandig sa assessment ng PDRRMO, maswerte nga wala man sang na-record nga casualty sa nasambit ka mga hitabo. Said? Daryl, pila ka mga importante nga mga dalanon ang nabalabagan because of landslide, no? How soon will magbalik sa normal ang pag-agi dira sa mga salakyan, labi na kilanlan subong ang mga essential products magkadto dira sa mga nasambit ng mga lugar? Said ang pila sa mga nahalitan gid nga mayor nga dalanon amo ang sa bahin sang Teniente Benito sa bahin sang Tubungan pakadto sa banwa sang Leon. Apang sunuman sa PDRRMO inina ang magasandig sa DPWH tungod nga national road ang ini nga dalanon kag sa karon ang alternatibo lang anay nga ruta ang sarang nga maagihan sang aton sini nga mga motorista. Said? Madamang salamat, Daryl Marie Sarmiento.